Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna nga mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, isyu angot sa pag-extend kung pagpalawig pa sa enhanced community quarantine, temprano pa para hambalan, sunod kay Mayor Bing. Mass testing sa mga medical frontliners nagapadayon. Sa balita national, Presidente Duterte magadesisyon karon nga semana kung sa masunod nga semana kung palawigon ang enhanced community quarantine. 1.8 milyones ka mga trabahante apektados sa COVID-19. Sa balita international, 27 patay matapos maglaslas ang buhawi sa Vanuatu. Sa balita sa sports, pagpalipot sa PBA season kay iban pa nga isyo, pagatalakayon sa ilang board meeting. Balita entertainment, Gretchen Ho ginbaligi ang iyang mga jersey para ibakal sang PPE. Samtang sa balita special, aton padayon istoryahan ng mga financial lessons nga matunan sa COVID-19 pandemic. Maayong aga Bacolod, may aga bilugawahin sang Western Visayas. Karong adlaw Martes Santo, Abril 7, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kag-Aksyon Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang bilog nga Visayas, Palawan, Occidental Mindoro maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lulapta nga pag-ulan o kon thunderstorms. Ang kasarangan tugtog mabasko nga paghuyop sang hangin gikan sa nasidlangan padulong sa naminhan nasidlangan. Ang ma-eksperyensya naman sa Visayas, Palawan, Occidental Mindoro nga mayara naman kasarangan nga pagdapya sang balod. Sa syudad sang Bacolod, ang temperatura mabatyagan sa 24 degrees Celsius tubtub sa pinakamainit nga 32 degrees Celsius. Ang mga balita na lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng
Action Radio Philippine Standard Time, las 7:11. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang ini nga balitang dulong sa inyo sang Biflu. Kung tu-flu, panumduma ini. Isa lang sabat sina, i-Biflu na ina. Aksyon! Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, tama pa katemprano agud nga hambalan ang angot sa pagpatuman sang extension sang Enhanced Community Quarantine o kung ECQ sa siyudad sang Bacolod. Sunod kay Bacolod City Mayor Evilio Jr. Dia nga sa karon padayon ang assessment nga ginahimo sang Interagency Task Force Against COVID-19 sa siyudad sang Bacolod agud i-evaluate ang sitwasyon. Duman pa ni Lordia nga kung basihan ang ginpagawa ang executive order angot sa ECQ, ginasaan nga ang validity sini magadepende sa sitwasyon kung daw ano pa kalala ang epekto sang COVID-19 sa syudad. Ang syudad sa Bacolod mayara sang 7 ka kaso sang COVID-19 sa diin isa na ang na-record nga napatay. Nagapadayon kahapon nga adlaw Abril 6, 2020 ang mass testing sa mga medical frontliners sa COVID-19 patients under monitoring o kung PUM sa Negros Occidental. Sunod kay Charina Magallanes, Tan spokesperson sa Capital's COVID-19 Incident Command Center, 112 ka mga test o kung test results sang swab specimen ang ginakulat halin sa Iloilo Regional Testing Center. Ginklaro ni Tan nga hindi lamang mga PUIs ang ginkuhaan sang test kundi pati naman ang mga tao nga naka-close contact sa mga ini. Sunod naman kay Incident Command Center Commander Jonathan Lobaton, pananglit nga may magpositibo sa COVID-19 nga PUI ini ang pagadalon sa isa ka lugar para tatapon sang maayo kag malikawan ang dugang nga local transmission. Ginpatigayon sa gobyerno probinsyal ang expanded testing program matapos mag-abot ang mga test kits halin sa Department of Health. Nagpangayo naman si League of Cities of the Philippines President kag Bacolod Mayor Evilio Jr. Diaz ang klarifikasyon kay Social Welfare Secretary Rolando Bautista angot sa mga qualified nga beneficiaryo sang Social Amelioration Program sang ahensya. Si Leonardia ang padalasang duwa ka pahina nga sulat kay Bautista kasunod sang misinterpretation pagi sa mass media nga may nagakigo nga pondo para sa tanan nga lower income household. Sa press statement ginpahayag ni Leonardia nga ini ang tikang nga ginhimo matapos ginpalambot sa iya sa mga alkalde sa Pilipinas ang ginatawag nga misconception kag false expectations nga nagatugas ang pagsalangisag kon confusion sa mga residente kay sa mga barangay officials. Sunod pa kay Leonardia, ginapaybaluman siya sa mga punong barangay sa syudad angot sa mga reklamo gikan sa mga residente nga nagapati nga tanan ang kwalipikado sa SAP apisar nga nasaad sa guidelines ng DSWD ang kanamuon sang target beneficiaries sang sa ginapaabot sang pumuluyo. Sa Rebuluan, 1.2 bilyones pesos ang grant sang Bacolod sa idalom sang SAP program ukon kapin 103,000 ka mga pamilya ang makabaton sang 12,000 pesos nga bulig pinansyal para sa bulan sang Abril kag Mayo. Hindi dapat maalarma ang publiko kung may makita sa barangay nga mga medical team gikan sa Bacolod City Health Office kag personnel sa Bacolod DRRMO. Sura kay City Administrator M. Ang ini nga mga personnel ang nagasuksok sang personal protective equipment o kon PPE nga safe kontra sa virus. Nagapanawagan man si Ang sa publiko nga likawan ng diskriminasyon sa mga frontliners kag dapat sila nga suportahan. Ginihemplo sang City Administrator ang diskriminasyon nga wala sa nga pagpasulod o kung wala ginapasulod sa mga nurses sa isa ka subdivision sa Bacolod. Base sa datos ng DRRMO Bacolod, lakip sa mga lugar nga nakuhaan sang swab, humalin Abril 2, tubtob 5 among barangay sa Stefania, Villamonte, Taculing, Singkang Airport, 3540 Mansilingan, Mandalagan, Banago, Riverside Medical Center, North Medical Hub, kag Bacolod Queen of Mercy Hospital. Intensify man sa disinfection team sa Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19 ang pagpatigan sa disinfection sa mga barangay sa Bacolod, ilabi na mga lugar nga mayara sa COVID-19 patient. Yaring kumain sa pahayag naman ni City Administrator M. Ang. Dapat hindi sila magkulba kay properly may mga proper protective clothing gani mas epektibo. Again, gusto ko man i-emphasize liwat kag i-reiterate nga kung tani hindi kita mag-discriminate sa aton mga health workers kag sa aton mga medical staff.
Mag-aumpisa na sa pag-operate ang Bacolod Respiratory Outpatient kon BRO Center nga nahamtang sa Base Center umpisa alas 8 sang aga tungod alas 5 sang hapon sa karon nga adlaw Abril 7. Ang syudad na napatigan sang orientation upod ang mga volunteer doctors, mga nurses, staff, kapulisan kay iban paangot sa pag-operate sang BRO Center. Ang BRO Center ang mayara sang triage area, napulo ka separado nga consultation rooms, laboratory collection room kag mobile x-ray. Libre ang konsultasyon sa BRO Center upod ang mga volunteer doctors gikan sa Canlaon Medical Society kag Negros Occidental Medical Society. Ginpahatag ni City Administrator M. Ang, libre nga magkapakonsulta sa BRO Center ang mga persona nga nagabatsag sang sipon, hilanat, ubo, asma kag sila ang magalabay una sa triage area nga mo ang mag-assess sa ila ginabatsag kag kung kinahanglan nila dalon sa ospital o kung hindi. Ini ang isa sa matikang sa syudad kontra COVID-19 sa tuyo nga maghaganhagan ng mga pasyente nga nagakadto sa mga ospital. Officially, we are ready na to accept patients. But as you can see, nag-orientation pa subong sa mga staff. Kiti kalabanan ni sila are volunteers, nurses who have been pulled out from other offices. Kaginahatagan sila briefing sa aton mga doktor. Ang dugang nga pahayag ni City Administrator M. Ang. Magabaton sang tag 5,000 ka pesos nga subsidy ang 20,488 ka mga benepisyaryo sang financial subsidy to rice farmers o kon FSRF sa Negros Occidental. Sunod kay Provincial Agriculturist Attorney Japheth Masculino, kalakip sa mga maka-avail ang mga rice farmer nga nagatalauma sang 1 ka hektarya papanaog nga duta pati na mga kon arendo lamang. Dugang pa ni Masculino, kinahanglan lamang nga magpasiguro sang rice farmer nga nakalistang yang ngalan sa Registering System for Basic Sector Agriculture o kon RSBSA pagi sa pagpakikangot sa municipal kag city agriculturist. Samtang ginklaro ni Masculino nga ang subsidy para sa mga rice farmers wala labot sa social amelioration program sang gobyerno. Magapatuman sang bago nga sistema ang gobyerno probinsyal sang Negros Occidental angot sa pagbakal sa mga fresh products sa ginbuksan nga Negrense Kadiwa sa Negros Food Terminal Market sa siyudad sang Bacolod. Sunod kay Provincial Agriculturist Attorney Japheth Masculino, ini ang tikang agud maimplementar ang physical distancing kag makalikaw sa COVID-19. Dunga pa ni Masculino nga umpisa kahapon nga adlaw Abril 6, wala na sang walk-in clients nga pagabatunon kundi maga-implementar na lamang sang modified walk-in scheme paagi sa text kag pick-up service. Ang mga agriculture products kag presyo sini ang pwede makita sa Negrense Kadiwa Facebook page. Ang pagbaton sang order mag-umpisa alas 9 sang aga, Abril 7. Ini nga proyekto isa ka marketing strategy sang Department of Agriculture nga target makatukod sang 66 ka mga Kadiwa stores sa bilog nga pungsod agud buligan ang mga individual consumers nga direkta maka-access sa agriculture products sa tion sang coronavirus crisis. Gin-inspection ni Governor Eugenio Jose Lacson ang Provincial Healing Center kung PHC sa Banwas ang Ibi Magalona nga nagaserbe bilang quarantine facility sa mga coronavirus disease patients under investigation na kung PUI sa Negros Occidental. Ini kasunod sang pag-aprobar sang gobernador sang 3 milyones pesos nga pondo agod gastuhon sa pagpasangkad sang healing center sa Yolanda Housing Projects, Tumandok Village, Barangay Santo Niño, Banwas ang Ibi Magalona. Ini nga PHC ang makaakomodar sang isa kagatos ka mga persona sa diin ang kada pulian ang may kaugalingon nga comfort room, water facility kag ventilation. May mga doktor, nurses kag health personnel man nga ipahamtang nga may kaugalingon nga staff quarter pati security guards kag mga medical equipment. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:20. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon para sa mga kompleto nga management sa liver detox, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kaya ng DTX 500 ang may detoxifying compound yung nagatinlo sa aton dugo kagatay. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule ka ang DTX 500 ang mabakal sa online kag pwede nga deliver sa inyo puloy-an. Pinaagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Presidente Duterte mag-desisyon karon nga semana o kung sa masunod nga semana kung palawigon ang enhanced community quarantine. Samtang 1.8 milyones ka mga trabahante apektado bagod sang COVID-19.
Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Mga ka-aksyon, madapos ang naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:26. Detalye na sa aton mga balita nasyonal. Magahimo sang desisyon si Presidente Rodrigo Duterte sini nga semana ukon sa masunod nga semana kung palawigon o kung hindi ang Luzon-wide Enhanced Community Quarantine. Sunod kay National Task Force COVID-19 Response Chief Implementer Carlito Galvez Jr., posible nga makadesisyon na ang Presidente sa tunga-tunga sa Abril 12 kag 14. Ginpahayag ni Galvez nga iya ginasuportahan ang extension sang ECQ bangod padayon sa gihapon nakadamo ang kumpirmado nga kaso sang COVID-19 sa Pilipinas. Mga bisita sa healthcare facilities nga nag-akomodar sa mga pasyente nga may kaangtanan sa COVID-19 patient o mga Chinese medical experts nga nag-abot sa Pilipinas sa Abril 5. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, makadto sila sa Lung Center of the Philippines, Philippine General Hospital, lakip ng San Lazaro Hospital, subong man sa Research Institute for Tropical Medicine. Dugang pa mga bisita man sila sa community quarantine facilities para makitaan kung paano ginapatuman ang community quarantine procedures. Palayag ni Vergere, posible magamit sa gobyerno ang mga rekomendasyon sa nasambit ng mga eksperto. Ginpasalamatan ni Presidential Communications Operations Office Secretary Martin Andanar ang Chinese government sa pagpadala sa mga medical experts kag panibago nga supplies agud makabulig nga ma-address ang COVID-19 pandemic sa pungsod. Sunod kay Andanar nga nag-donate man ang gobyerno sang China sang 300,000 ka surgical mask, 30,000 ka medical N95 mask, 5,000 ka medical protective suits, 5,000 ka medical face shields, kag 30 ka non-invasive ventilators. Duha pa ni Andanar nga ang bulig sang China kay iban pa nga pungsod nagapakita nga wala nagaisahanon ang Pilipinas sa pagpagig-away sa COVID-19. Sa bugos nga kalibutan, ang kanamon sang kaso sang COVID-19 nagsobra na sa 1 milyon samtang masobra 50,000 katao na ang napatay bangod sa masakit nga una naghalin sa siyudad sang Wuhan sa probinsya sang Hubei sa China. Gin-anunsyo sang Philippine Red Cross nga natala na mag-abot sa Pilipinas ang duga nga mga ambulansya kag testing equipments para sa COVID-19 response. Sa virtual press briefing, ginpahayag ni PRC Chairman Senator Richard Gordon nga may 6-7 ka mga ambulansya nga maabot kag naibaluan ang ambulansya ini nga negative pressure para hindi makalaton ang ginasakay nga pasyente. Dugang pa ang kaugalingon nga COVID-19 testing laboratory sang PRC sa siyudad sang Mandaluyong ang mga operational sa sini nga semana. Naglambot na sa 3,660 ang kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Nakarecord man ang DOH sang 11 pa ka panibago nga napatay. Bangod sa amo nga masakit, rason nga naglambot na sa 163 ang death toll sa Pilipinas. Naglambot naman sa 73 ang mga nakarecover matapos nag-ayo ang 9 ka mga pasyente. Sunod sa DOH, ang napulo ka laboratorio sa pungsod ang certified na agud makapatigayon sang independent nga COVID-19 testing. Sunod kay Health Secretary Francisco Duque III, kinahanglan pa nila sang dugang nga 4-5 ka mga laboratorio. Ginpalayag naman sa Department of Labor and Employment nga kapin 1.8 milyones ka mga Filipino workers ang apektado bangod sa COVID-19. Sunod kay Labor Secretary Silvestre Bello III, ini ang rason kung nga nagapangabay sila sa dugang nga pondo para sa budget allotment sa Gobyerno National para sa Social Amelioration Fund. Madumduman sa itong Domingo, ginpahayag sang DOLE nga kinahanglan nila sang dugang nga 5 bilyones pesos nga pondo para sa assistance program sa mga workers nga apektado sang COVID-19. Ginpalayag sa pila ka mga apparel exporters nga kapin 10,000 ka mga personal protective equipment ang mahimo sa isa ka adlaw kung umpisa na ang local production sini. Sunod sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases o diseases, paagi kay spokesperson kay Cabinet Secretary Carlo Nograles, mahimo ini paagi man sa suporta sang Confederation of Wearable Exporters of the Philippines. Duha man ni Nograles, ang mga materyales ay iga-ship sini nga semana kag ang pag-umpisa sa produksyon sa mga garment factories ang gilayon nga umpisahan matapos ang Semana Santa. Palayag ni Nograles, ang mga member companies sang CONWEP ang nagdisenyo na sa mga prototype ng mga PPEs kag ginaprubahan sang Department of Health kag Philippine General Hospital. Ini ang pwede magamit bisan pa sa high COVID risk hospital situation kaangay sang operating rooms, COVID-19 positive wards kag ICUs.
Nag-issue naman sa memorandum ang Department of Environment and Natural Resources nga nagamando sa ilang mga empleyado ng likawan ng pag-post sa mga negative comments sa social media batog sa gobyerno sa piyaksang pagpamahog sa COVID-19. Sa memorandum mag-issue DNR Assistant Regional Director for Management Services Marcos Dacanay, bilang empleyado sa gobyerno kinahanglan nga i-exemplify ang disiplina sa komunidad agud mapakita ang kooperasyon sa gobyerno. Ginkumpirma naman ni DENR Undersecretary Benny Antiporda ang issuance ng memorandum kagin palayag nga pahanumdum lamang ini sa ilang mga empleyado nga kinahanglan sa karon sa gobyerno among suporta kag indi ang mga negatibo. Temporaryo nga gin-suspend sa gobyerno sa Pilipinas ang overseas deployment sa healthcare workers kasunod nga ang pungsod yara sa public health emergency bangod sa COVID-19 pandemic. Base sa Governing Board Resolution No. 9, napitsahan Abril 2, apang ginpagwa karon lang adlaw kun kahapon lang adlaw, ginaprubahan sa Philippine Overseas Employment Administration ang temporary suspension sa pagpadala sa mga Pinoy healthcare workers abroad tubtob nga matapos ang krisis sa karon. Kalakip sa hindi makagwa sa pungsod amo ang mga medical doctors, nurses, microbiologist, medical biologist, medical technologist, clinical analyst, respiratory therapist, pharmacist, laboratory technicians, x-ray con radiologic technicians, nursing assistants kag nursing aides, operators ng medical equipment, supervisors ng health services kag personal care, kag repairmen ng medical hospital equipment. Ang suspensyon ng in-issue agad ipasiguro nga may nakakaigo nga kadamuon sa health workers sa Pilipinas kasunod sa public health emergency. Nag-abot na sa Pilipinas ang 529 o kon 99 ka mga Pinoy seafarers gikan sa New Orleans, USA nga napektuhan sa nga trabaho bangod sa COVID-19. Sa pahayag sa Department of Foreign Affairs, nag-abot ang ginsakyan nilang eroplano sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 1. Sa pahayag sa DFA, ang seafarers ang ginpaydalom sa mandatory inspections ng Bureau of Quarantine o kon BOQ upod ang sa control o kon upod sa protocol sang non-COVID stricken ships. Sila ipaydalom sa home-based quarantine kay iga-close monitoring sa Department of Health. Dugang pa ang mga seafarers nga nag-star sa Gwa sang Manila ay pahamtang sa mga predetermined BOQ inspected hotels para sa ilang 14-day quarantine period. Naibaluan, ginapangunahan sang Philippine Embassy of Washington, D.C. kag United Philippine Lines ang manning agency sa Carnival cruise ships ang pag-repatriate sa mga marino. Nagbulig man sa DFA sa pagpauli sa iban pa nga seafarers ang pila ka ahensya sa gobyerno kaangay sang OWA, DOH, BI kag DOTR. Ginapangabay ni Department of Interior ang Local Government Secretary Eduardo Anyo nga dapat magpasar ang tanan nga local government units ang ordinansa nga nag-istrikto sa pumuluyo nga magsuksok sang face mask bilang precautionary measure agud matapda ang paglapda sang COVID-19. Kasunod sang resolusyon sang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases, ginpahayag ni Anyo nga dapat obligahon ang tanan nga LGU nga magsuksok sang face mask ang publiko para makabulig nga hindi mapasa-pasa ang masakit. Doon pa ni Anyo nga bangod nagasaka ang kaso sa COVID-19 sa Pilipinas, kinahanglan nga mag-adapt ka mag-respond sa hangkat sang pandemic ang LGUs. Si Anyo ang nagpositibo ini sa COVID-19 kag karon naka-self-quarantine. Hindi inaliwat ay paydalom sa COVID-19 test si Presidente Rodrigo Duterte. Suno kay spokesperson Salvador Panelo, fit and healthy ang presidente, kag hindi na kinahanglan nga ang ikaduha nga COVID-19 test. Dugang pa wala sang sintomas ang presidente. Ginpalayag man ni Panelo nga wala na expose si Duterte kay Interior Secretary Eduardo Anyo nga damlag lang nag-anunsyo nga nagpositibo siya sa virus. Nagpaydalom karon sa quarantine ang presidente kag nagatiner sa bahay pagbabago sa sulod sang Malacañang complex kag magatapos subong nga adlaw Abril 7. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:35. Kag para naman sa aton mga kaaksyon na bulihan kabala sa pagpamugin, delikado gid inabon. Posible tapikan ikaw sang balatian niya colon cancer. Gani rin ang solusyon super kag pangontra sa problema sa constipation o kung kabudlayan sa pagpamugin. Tinloan niya colon pilagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang para sa mas epektibong resulta ikombinar ang pag-inom sang super fiber kag life extension vitamin D3. Ay kag sa aton gali nga paglikaw sa balatian ining life extension
vitamin D3 aton yung ginarekomendar sa inyo. Kaya ning Life Extension Vitamin D3, madamo na sang nakapamatuod kag nga epektibo gid nga mag-prevent nga matapikan kita sang balatian, especially ning cancer. Mabakal na tag na pulo ka pesos lang kada soft gel sini, available sa mabutika, malapit lang sa inyo lugar. Bisita man mag-aksyon sa Life Extension libre nga aton nga medical check-up upod sa aton nga medical doctors gamit ang standard nga pamaagi sang konsultasyon. Ang Life Extension Clinic ara lang sa G.A. Esteban Building, Dalan Lacson, kilid lang sa DHL, lapit lang sa Burgos, Lacson. Globe magapautang sang load sa ilang mga subscribers. Samtang pagpalipot sang PBA season kay iban pa nga issue pagkatalakayon sa ila sini nga board meeting. Kagaron sa atong balita special aton padayunon ang financial lessons nga matun-an sa COVID-19 pandemic. Inatanan sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong yung kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakulod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakulod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Morning edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:41.
Kag sa ato naman nga balita international, patay ang 27 ka mga tao matapos maglaslas ang buhawi sa Pacific nation sa Vanuatu. Yara sa Category 5 ang Cyclone Harold sa diin, nadalahig ang kaiping Solomon Island. Kalabanan sa mga biktima ang sakay sa ferry nga ginbaliwala ang paandam. Nadalahig man sa mga buhawi ang Sanma Province ay kaduha nga pinakadako nga syudad sa Loganville. Na-record naman sa Vanuatu Meteorology Department ang 135 miles per hour nga kabaskog sa hangin kag may pagmadlos nga tugtog 145 miles per hour. Sa atong balita sa patag sa pagnegosyo, bangod sa enhanced community quarantine, bisan ang pagpa-load problema sa mga pumuluyo. Ang iban hindi makagwa para makapag-load, ay iban wala naman sa mabaklan sang load. Bangod rin, nagdesisyon ang Globe nga maglansar sang load kag promo loan sa din ang mga Globe kag TM subscribers ang pwede makautang sang load. Ang mga prepaid customers ang mahimo makautang sang load halin 5 pesos tubtob 50 pesos. Ang bayad sa ginutang nga load ang kolektahon na lang kung nakapaload na ang subscriber. Kung hindi naman qualified ang subscriber, mahimo i-avail ang emergency services ng Globe nga 5 MB data para sa 5 ka pesos o kung 3 ka text sa Globe TM. Pwede lang i-dial ang *143 hashtag sa mobile phone kag pilion ang option nga loans para sa Globe o kung utang para sa TM agud makita ang available load loan, promo loan kag emergency text o kung data services. Sunod sa Globe makita man sa menu description ang service fee pero wave na ini tubtob sa Abril 15 sa sining nga tuig. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo nga 50 pesos kag 95 centimos, ang Singapore dollar 35 pesos kag 56 centimos, ang Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos kag 57 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment action boy ang si volleyball player bala nga si Gretchen Ho kag subong TV host. Idol. Yes, idol man siya gali. Sa Lasal sa Sona. No, sa Ateneo. Eagles action boy sa muna star player ni siya action boy. So karon naghimo man siya sa iya kaugalingon nga tikang para magbulig sa aton yung mga frontliners, especially mga health workers naton action boy. Pinaagi sa pag-raffle sang iya nga jersey. Raffle? Yes, i-raffle ni action boy do bali. Ang ticket 300 pesos each. And then hambayad do makal ka ticket. Yes. Tapos i-paraffle mo. Yes. So kung magabutan ka dadaw kay, of course dagbutan ka makuha mo. mo ang hindi mo siya gali mabakal lang nga Hindi sila mabakal. nga Pa-raffle upload mo yan. lang, raffle siya. Kumbaga so by that action boy makatipon siya sa pondo sa mga tickets. Correct? Okay. Pila ka Mayo, ticket no? mo baklon? Dahil di mabakal ticket na Mabakal ang ticket action boy sa @VCGBPH. Tago na karon So, si di naman. Pwede ka na pwede ka na karon ka check. Kaya basi para hindi ka blang budlay. Ikaw blo ka idol mo gid siya mo haba mo ganay bisan tani lago pag ni Gretchen no nga jersey. Isang lago no? matuan ko na yan. Oo, mas may point kung lago Kung yung lago, jersey oo. ngay paraffle niya. Grabe. So, Gretchen ako Ho. na yes, Gretchen Beautiful Ho. na siya yung Hindi Gretchen Gretchen Barreto? Lain mo kita ya. Lain mo na si pag action boy si Gretchen Fulido. Lain mo na yan. Guwapa man action boy, star patroller na siya action boy, di ba? So ako na so kung gusto mag tawag ni magbakal sa ticket or Kanang sa iba gusto nga sa mga jersey. volleyball players sa mo ikuan man nila ulupod sila no, paraffle no. Oo, no. Kanday Eliza Valdez. Diba si sila isa ka panunggaman sa iya. Gwapa si Michelle Gumabaw. Oo, action boy Tira Miss ga intra na isang binibining Pilipinas ya. Oo. Te ang action boy, do ka nami lang bala nga siya. Hindi siya daw nami gid siya. May isa pagid ko At least ka idol na nga volleyball player. Ina bilang si Sato. Hindi ko mayo. Si Sato apelyido ya. Si hindi mo idol si Mika. Mika. Hindi ko. Sa iya apelyido. Basta mo na si Sato. Si Eliza Valdez. Gretchen Hodogay na siya na. Why sabi nag-professional mo? Sige. Kuan sa sports announcer? Sa commentator. sa mga Mga hampang-hampang Sige. Sige bakal ta na. 2.5 da ng target niya nga PPE action boy. Damo iya ko na, damo gurong iya nga uniform no. Or basi isa lang kabir. Charot tatlo. Basta makaigo man guro si imo ang iya nga uniform baklan ta ko na kami tatrapol kaya tago si imo. Hindi lang lago ha. Ang lago imo na iya. Ako na labhan lang Balita sa sports.
Natala na nga maghihimo sang online meeting ang PBA board karon nga semana agud nga talakayon ang mga option sang liga pagkatapos nga masuspend ang season bangod sang coronavirus pandemic. Sunod kay PBA Commissioner Willie Marcial, ini ang unang bes nga nag-meeting ang board halin sa ginpauntat nila ang mga hampang kag training bangod sa pagpaidalom sa Luzon sa enhanced community quarantine. Ginpahag ni Marcial nga wala pa niya nakita nga magapadayon liwat ang hampang sa palaabuton sa sining madali nga panahon. Gani nga nagatuhaw karon ang posibilidad nga makanselar ang pila ka events para sa D-League Aspirants Cup kag mabuhinan na sang duha kung mabili na lamang sa duha ka conference ang karon nga season. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Okay. Kag sa aton yung mga ka-action. So, aton yung balita special, subong. Parte gyapon sa Padayon, ito mga financial lessons naton, Action boy. Sa sining naglunta niya COVID-19. Kali lang kay basi malipat ko bala. Gusto ko lang atagon bala kag maintindihan sa aton nga mga ka-action. Nga, ini balang tagtagan isang social amelioration program. Ini tagtagan bala sang assistance. Ang household, kag ang family, isa lang na. Ha? Isa lang na. Man dito sa Bago bla, may ginreklamo dito ang city government, ginreklamo nila ang city government kay ginaliwat kuno ang kwan. Ginaliwat ang guidelines ng DSWD national. Nagambal lagi ang DSWD nga household inyo ya pamilya pa ya. Ang household yung family iho, isa lang na siya. Kung magsiling ka household, family ina. Kung magsiling ka family, household ina. Sabi ko rong household, nagauyat balay. Ayo, kay hold mo, household. Diba? So, isa lang ina. At tagon ka na ha, magsiling ka household, amo man na siya ang butsilingon sang family. So, magsiling ka sa isa ka balay, may 3 ka household. Kung may 3 ka pamilya. So, dapat na, kung pasar sila, dapat 3 man na ka form ang yatag mo sa ila. Kung 3 sila ka pamilya, basta ma-approve lang ang 3 sila ka pamilya, kag sa kada pamilya, may qualified. Kaya timayara man nga ma-qualified recipient, sinada mo. Hindi mas nga may pamilya, ka qualified ka dahil. Ako gitagaan mo ko form to sa balay. Ay, actually, survey form pa lang tong akon. Wala lang ito ma-fill up. Ako man kagapon actually. Sa wala ma-fill up. Yan ma-fill up. Kuda, biyan, di way mo ko ma-qualify. Way mo ko, kung tanaw ko ang mga, kuhan bala, kung sinong recipients, way mo ko ma-qualify, way lang ko nang fill up. Correct. Ako yasang ginhatag to sa akon kagapon. Mako ano na, biyang amo ni sa ano, mako hindi lang hatag sa mas kinahanglan. Kaya kita ako. Smooth din diba? Hatag na lang sa mas kinahanglan, kanugon pa sa form, diba? Ang amo niya ganin, dito ya pa sack form ya, survey pa lang to ya. Survey pa lang to ya. Tigdaw ka kung survey form pa lang, saan pa na iya ang sack forman, kag saan na yung tagtagali. Basta paragtang na iban, way pataka-fill up. Doon ka pa nagtag na actually ang iba na. Wala pa amo to, hindi pa sack form. Depende sa kada sa gihos ang kung dasig matapos. Hindi pa to yung sack form ang amo niya, ng survey form pa lang. Kaya action boy, doesn't mean nga nakabaton ka sang form na doesn't mean guaranteed guaranteed boy na, nga makabaton ka man sa i-determine pa na iya sang kwan. May prioritization kita ginatawag mo, i-prioritize pa na. Tapos sinabi lang post kita ang post ang nagligad nya areho 2 billion nga budget. Igo ni siya sa 30 at 6,000. Kung ang Pilipinas may ara more or less mga 30,000 abi ka families. Gin-divide niya ang 2,000 ang 200 billion. Gin-divide niya sa 6,000 abi mga muna. Ang total yung mga 34,000 families niya tingnan hindi matagaan tanan. Wala maintindihan nga kaduha mga tag. Hindi mo sa pag-divide sa 6. Diwali April kag May actually. Hindi mo sa pag-divide sa 6,000. I-divide mo sa 12,000. Matotal sa more or less mga 18,000 families. Amo na nga 18,000 ang target. Correct. So at least at hag actually. At hag. Ibang kung nabi mo ginamath nila, hindi man namong gis ari ko no, ang bali actionary ko, ini nga aga maabot ng SAC. Okay. Ini nga aga sa Barangay Panukoy. Ini nga aga kay daw I think maabot gini ang SAC dira sa Barangay Panukoy kay subong adlaw ni ginapa-submit ni Mayor Bing mo ang tanan nga SAC form, no? So karon nga aga kuno maabot na ang SAC form sang Barangay Panukoy. Kay mega pamangkot bala. Okay, may pamangkot nga ang survey form pa lang ako sa noong SAC form. Lingko sige lang kay ginahingagaw man na nila. Ati subong nga aga kuno silang ni Kagawad Eric Magbanwa sa Panukoy. Very good, very good. Ang akon nga bugas na kagkasardina sa noya. Kalay. So,
May second batch ni Blang Panukoy panagtaganay man sang iya sang barangay gid siya. Sa ibang tanda lang nga mga kauturan sa Panukoy, gusto ko lang sa Panukoy, makiti nakabalo ko sa sitwasyon sa Panukoy. Ang tagtaganay dira sang bugas nga nang 2 ka kilo, iya na isang barangay ha, primero nga panagtag isang barangay na, hindi rin iya sang city pa. Ha? Iya na isang barangay panagtag, may second batch pag na ang ipanagtag ang barangay. Sige. Wala na lang second batch. Okay? Sige, go. Sige. So sa aton nga balita special, ang financial lessons action boy, madumduman ko gapon nga dapat importante gali ang emergency funds, tsakto nga pag-budget, kag magpaminsa ka sa imo nga mga extra nga posible blakwaan sa income. And then next to action boy, di mo man ma-realize nga importante gigili ang savings, especially kung wala ka sang emergency funds action boy. So dapat may savings kagidya. I-disiplina akong tagid nga aton kaugalingon action boy. Nga mag-start na kita sang savings. Pagkinot, pag-save. Pag-save, kag hindi man kita magsalig sa emergency loan, correct? Kay emergency loan kisa hindi dali-dali nga ma-approve. Ay, ang Panukoy gali nagapasugod ng pangatag second batch. Okay. Abi ko la manugatag lang ka pangatag anom ka purok lang wala matagaan. So iban nga purok bantay lang kamo da. May anom pa ka purok wala matagaan. Ka pasugod ng pangatag sa second batch. Ang barangay ang barangay. Ang barangay. Sige. And then next action boy, diri mo man ma-realize action boy nga dapat gani ginbakal mo lang ang dapat lang nga baklon. Diba? Correct. Mga needs. Mga especially mga basic. Sa una kung nara ka pa sa ginatawag naton nga wants, sa mga sa needs ka na. Needs ka kita na i-focus sa buong action boy. Kaya te, syempre, may iban man nga, ipaiway na lang anay, ang hindi man magamit. Diba? Okay. Correct. So, next action boy, ang last action boy, hindi magsalig sa iba. Hindi mo salig. Oo. Huwag kang umasa, masasaktan ka lang. Yes, correct. Huwag kang masasaktan ka lang. Tignan mo na. Ikaw ginablang ka sa ako, action boy, hindi na ako umasa kasi na masasaktan ka rin. Sa huli. Hindi mo, ano naman yung story. Kalain. Sige lang. Importante, mahalaga. Kagaginhawa kita. Bago naman na siya. Hindi na siya importante buhi. Importante, mahalaga, kagaginhawa kita. Prequel na siya sa importante movie. Prequel movie lang. Sige So, amo na action boy ato niya balita special. At least, maka-prepare ta sa, syempre action boy, unexpected na action boy. Mong kag, wala naging gusto. Napabot. In fact, mo kita sa mga local government nga hindi preparado bala sa sining nga sitwasyon. Kaya hindi ta mabaso nga aton nga mga local government. Bago ni siya mo, gulpi ni siya kag way napabot. Yes, action boy. Kag sa action boy, do nakaduga man kubla sa Philippines. Do ka at least kita diha. Wala tay naglabot sa unlike natabo sa US. Mga powerful nga mga country. Sa isa kadlaw kakapatyan sila tag 1,200 yung tag 1,500. 1,200. Kaya aton pila pa lang atong 163. 163 ang total. Pinaka-latest. Kaya may nagduga nga daw siyam. So, amo na dapat. Wala kay, tapos, knowing Black Action Boy nga, hindi kita yung manggaranon nga pungsod. Pero at least daw na... Ginamot-amutan lang tagan. Contain. Oo, di ba? Okay, ang iban bala. At least, ang tikang daw makita natin daw... Ga-effort man ang gobyerno, ang aton mga local officials. Hindi tayo pag-ubra bash, hindi tayo pag-ubra comment. Bulig na lang kita kung paano mabulig naton. Muna sa importante. Muna lang pasalamatan ta action boy nga wala agalabot 1,200 ang nagkalamatay sa aton sa isa pa lang ka. Akon gani proud ko ya sa Bago kay sa Bago ya way isang case. Waya ko. Actually sa Bilog province daw isa man lang ang case Sa ibig mo ako yati I'm from Bago City. So proud ko ya nga wala. May mga PUIs pati galayo naman gani. Waya sang case kiti nag-stricto man sila mo no. Damo man mga kumud-kumud to, tiyan mo gina, ordinaryo ng kumud-kumud. Sa una, pag ito nagwa ang COVID nga first case bala sa Negros, tang pag nag-comment, ay baka ulod, gali di na belong, nga isa lang yan, luwan yung report na bala, din di mo, na. Wala sila kabalo nga ang Bacolod is Lone District. That's why gina-separate action sa pang-gobyerno, separate kita sa province. Kung maga-under, tiyagapon sa Negros Occidental, pero separate ang ato niya pang-gobyerno. Correct. Amo na gani nga mag-eleksyon, way taga-buto, gobernador. Way taga-buto, ya board members, kaya lain kita liya. Muna siya nga lain ang record naton dire. Understand? Understand it? Kita mo, ano ninyo, report pa, ligad to, may 5 na ako gani, magbutang ko sa nga ako na address gani, barangay, Tango, Bacolod City, Negros Occidental. Ati, way niya problema, day.
Address inaday. Lain ang ginatawag naton nga political division. Yan, correct. At least kintindihan na kita tanan, action boy. Correct. Hindi lang tabala mag-pinalagpat lang maladayin nga. Kaya kada mo alam, may mga mathematicians, may nagagawa na nga mathematicians, may mga mas alam pa sa mga doktor. May mas alam, hindi man siya doktor. Hindi man siya mathematician daw, pero ting mathematics siya. Fairness. May maalam pa sang may mas nakabalo pa kung paano magtagtaganay. Ikaw guro butan dan, di magbalo kung paano pa nagtagnay. Okay? Sige. Good morning, Kagawad Mira Polidario. Sakay Remia Garcia. Good morning, Annalyn Grijaldo. O si Coach. Yes, Coach. Sakay Clem Del Castillo. Mayor Nico Yulo. Good morning. Sakay Migo natong Tadi Saison. Good morning. Almira Bourbon Torres. Akong kumare. Amo ni pinaka-beautiful kong kumare. Wow. Kaya kita da, mara. Kaya congratulate man ko bala sa isa ka grupo dito sa bago, bala headed by sa akon nga upod nun sa una mga grupo ko, si Deborah Singson. Nagakuan sila ya Sundorel, nagapanghimo sila face mask. Nagapanghimo sila na panagtag. Panagtag nila. Kaga we're talking of hundreds of face mask niya. Galibo gani ila panghimo. So may naga-donate man sila tapos sila lang kapanahi o mga tag. Congratulations May mga tao nga naga-effort man nga kung bisan paano makabulig. Sige, sa aton nga Facebook Live Action Boy. Good morning lang kay Jezerel Retarino, kay Liza Joy Amoroso, Mirna Claud, Marimar Anog, Joy Gomez, Romy Castillo, Lian Ortiz, Torco Jungko. Ari na si Torco Jungko. Dumakilala ako na Jungko. Si Torco Jungko, si Ernesto Pareño, si Maria Liza Hemoranion, ni Goro Action Boy, si Evelyn Sorita, Lian Ortiz, Bia Jonathan, nabasa ko na. Si Rock Carino, Mary Grace Malunes, sino pa? Neil Centineo, Joy Gomez, Lovely Locke, Nizel Labares, Cheryl Villarico, Bunda Lucel, Evelyn Pomoceno, Romy Castillo, Geraldine Regala, si Aurora Barrios, Girly Masculas, Tintin Brillantes, nabasa ko na, Jenny Decena, Maclean Locsin, Labayan Eduardo Jr., si Joel Balunsong, Jean Oisiser, Miss Heaven Heaven, si Cram Yilid, Ofelia Arce, Leandro Paul Benjamin. Good morning. Mary Grace Gingging Arroyo. Good morning, man. Happy birthday sa tanan nga may birthday Action Boy ha. Subungan. Kay one ball si Roberto Gallo bla. Good morning da sa US Chap Laurico, good morning. Kita ko na siya. Kilala ka. Masugatan. Search mo, good ba? Scareful. Charot. Charot. Sige. Mga ka-action, standby na kita sa, gabi ka pamangkot. Gali din ko noong Triad Center. Ano yung Triad Center? Aran natin sa base center, bala? Magkuhan ka bala, kundi may libre sa mong consultation. May Triad Center na. Nga na-determine, bala kung ginalang kapos, pero hindi. Aran na sa base center, ganito ilan da, ha? Din mo na si Carlo. Pangita. Sige, Si kumare ko, Janina Carmona Ihido, good morning, man. Okay. So, Martes Santo, subungad lang. Martes Santo. Magpamalandong kita. Pangs Cardinal, good morning, man. Standby na kita mag-action sa Action Hotline with Action Art Tayopon. Ang inyo naman rin ang news team. Action Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.